Sunog pagid, 85 ka mga residente sa Barangay 4 sa may Bacolod City nagapangayos ang bulig matapos ginlamon sang kalayo ang ilang mga puloy-an. Yaring balita ang aton gintutukan. Natupok man sa kalayong ila pulian kag mga pagkabutang apang padayon nga mabakod ang ila paglaom. Ining panigurado nanda Yufre kag Gina, duha sa 85 ka mga residente sa Barangay 4 nga nasunugan kahapon. Wala gid, maski gani mga bayo namon wala kami mga suksok lang gid ya sir Baskin basta kumpletong pamilya. Ang amay nga si Coley, wala maghuna-huna sa ilan na dangatan. Hindi pa ko na lang ko basta may bita bla. Way gibilin mo tingin ba salamat mi gani nga natagang may mga relief good. Bulig ang ginahingyo sang punong barangay sa publiko, bagod hindi man kasara ang ila pondo bilang isa ka magamay nga barangay. Ma-appreciate kina namon kay tungod kinang lanon gid sa mga pumuluyo subong. Like for example, ang mga basic needs kapit sa mga sa mga babae nga mga underwear nila, mga kunano pagid kag mga food stuff tani kun ara kay ginakulang gid kami. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, nagsugod ang sunog sa puluyan ni Ninita Fulo kag madasig nga naglapta sa mga kaiping nga balay. 13 ka mga balay ang totally gutted, samtang 4 naman ang partially damaged. Para sa 55,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Padayon pa ang ginahibalo sang BFP ang gintunaan sang kalayo. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.